Pila ka mga nagpositibo sa Delta variant sa Bacolod City, hindi iluyag nga ipaidalom liwat sa repeat test. Yaring balita nga aton gintutukan. Ginasiguro sa Bacolod City EOC kaupod ang Barangay COVID-19 Response Team sang Mandalagan nga ipatuman ang household closure, contact tracing kag maidid nga monitoring sang ilang kondisyon sang 5 ka miyembro sang pamilya nga natapikan sa Delta variant. Sa 5, ang 5 ka tuig nga bata ang gintumod nga index case matapos sa tapikan sang COVID-19 sang Iloy. Sunod sa EOC, sa 5 nga nagpositibo sa Delta, 3 diring mga babayi, samtang nadulaan naman sa kabuhi ang 57 anyos na lalaki. I think 1 in Abcasa and 4 sa Camellia. But initanan, they are already cleared. Dugay na ni, galing kayong report, bagulang ni. Bagulang ni nga report nga muna, pero dugay na ni sila, nakagawa na ganin ni sila. Sa Villamonte, 2 sa 3 ka Delta variant index cases ang healthcare workers. Samtang, isa naman ka on-call driver sa Alice ang nagpositibo man sa Delta variant. Matapos gin-lockdown ang mga pamalay kag ginpadulungan sa LGU, pila ka mga Delta cases ang hindi iluyag kuhaan sang swab para sa mandatory repeat test nga protocol sang DOH. May duwa lang nga nag-refuse pero subong gimbalikan to nagpa-swab naman. Nag-refuse ang 61-year-old kagang 5-year-old na bata. Pero subong nga taga nagpa-swab naman sila. Paging katuan kapitan sa nagawad. Tinapaabot pa sa EOC resulta sang swab test agud kakso ng lockdown sa mga magnegatibo samtang extract naman ang mga magpositibo. Subong adlaw, ginanunsyo naman sa Riverside Medical Center Incorporated nga temporaryo sila nga hindi magbaton sa COVID-19 patients. Ukol mga persona nga nakitaan sang COVID symptoms, bausa kulang sang medical personnel. Samtang, nagalibot naman ay kalima ka vaccine bus sa Bacolod City. Masobra 250,000 ka bakuna ang tigayon na administer sa syudad. Sa numero, 143,000 plus diri ang first dose, samtang 110,655 ang fully vaccinated na. Opod, Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.